Anay katapo sang Bureau of Jail Management and Penology dakop sa bypass operation. Si Rojimar Sukal dito nakatutok. Wala na makapalag sa gintigob nga puwersa sang Liganes Municipal Police Station kag La Paz Police Station si retired Senior Jail Officer 2 John Dima Feliz. 53 anyos ang Phase 1 Altachera Village sa distrito sang Haro, siyudad sang Iloilo. Sang madakpan sa bypass operation alas 2:45 sang hapon sa Sagwa sang isa ka lodging house sa Barangay Diva de Gracia, La Paz, siyudad sang Iloilo. Anay jail guard sang Bureau of Jail Management and Penology sa Dumangas, Iloilo ang sospek. Apisar nga nadakpan, ginpanginwala sa gihapon sini ang shabu nga nakuha sa iya. Gamit-gamit man ko kada kuan kung kaysa makagawa ko tila ko gamit man pero ay gito sa linga nga naga-ingit-ingit sa nagaprobaligya sa oy kuya. Suno sa sospek, ginila lang siya sang pusher buyer matapos nga maghinyo nga magbakal sang droga kag sang pagkatapos nga mag-check-in sa lodging house sa La Paz. Last week sang pag one time big time supposed to be siya ni ang aton nga subject, so nagtamang hinala ini siya ginindyan niya ang aton nga asset, that is why wala naton siya makuha no. Na-recover ang 1,200 pesos nga buy-bust money kag isa ka sachet sang suspected shabu nga nabakal sang pusher buyer sa suspect kag nakuha pagid ang dugang kaapat ka sachet sang shabu, foil, cellphone kag salakyan sang suspect. Newly identified drug personality si Dima Feliz kag madugay ang pagmonitor sa iya antes na baklan. Pagkuha namon sa information, nabalaan na namon kung diin siya nagakuha no. That is why hindi siya makabutig kung diin siya nagakuha sang iyang item no. So subong hapon na set up nato og nadakpan nato nga atong suspitsado. Rojimar Sukal dito para sa One Western Visayas.